Sa number 2, mga local chief executive sa Region 6 ginkasugtan nga mag-amot-amot sa pagpatukod sang Genome Center sa Western Visayas. May report si Nico Delfin. Isolated karon na may stanta pa ka mga COVID-19 active cases sa Bacolod nga natalupangdan may manubo nga cycle threshold base sa resulta sang ila RT-PCR test. Buot silingon, ginakinahanglan nga ipadala sa Philippine Genome Center ang ila swab specimen para sa genomic surveillance testing kay may posibilidad nga lain ini nga variant sang COVID-19. Ugaling nagalawig tubtob sa 4 ka semana antes pa man mabaton sang Emergency Operation Center ang resulta sang test bangod tanan nga local government unit ang nagapadala sang swab sample sa Genome Center. Those who are still within the isolation period, ginasilo sa aton dedicated facility for Delta variant. Even though wala pa ang result, para ma-contain ta lang. But most of those nang recovered naman be, kalabanan sa ila are asymptomatic. So kung asymptomatic, automatically 10 days lang na ang ilang isolation period. Gani luyag sa mga local chief executive nga kuntani mayaraman sang Genome Center sa Western Visayas para mapadasig ang pagpagwa sang resulta sang genomic surveillance testing. Sa meeting upod sa katapos ang Interagency Task Force, ginsiling ni ang nga si Mayor Evelio Lunardia ang nagpasalig nga maghatag sang dugang nga pondo upod man sa mga local chief executives kag provincial officials para sa operation sang natukod nga Genome Center sa Miag-Aw. May kapin sa 10 milyones pesos ang ginakinahanglan para sa operation sang Genome Center nga ginalauman sarang makahatag giya sa mga local government unit sa paghimo sang tikang ilabi na batok sa mga COVID-19 variants of concern nga na-detect sa pila ka mga lugar sa rehiyon. Nga i-capacitate lang na siya para nga may capability man nga mag-determine, mag-detect sa mga bago nga mga variants. However, wala na ma-include. Ang explanation, I attended that meeting. Ang explanation sa DOTC is wala siya na-include sa budget for this year. So ang ginimo to is on their own, ang mga local chief executives they made a commitment nga mabululigan na lang nga para nga mabakla na ginkuha to nila kung pila ang machine. Sang Hulyo, may 166 ka mga swab specimen nga ginpadala ang EOC sa Genome Center kundiin 4 ang natukiban nga nalatnan sang COVID-19 Delta variant. Nico Delfin para sa DGCast Negros.